Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gading Silvia. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatan nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subunga adlaw. Presidente Rodrigo Duterte nagpasalamat sa mga Negrense antes magbiya sa pwesto. 5 na ka mga persona napatay bangod sa rabies sa Negros Occidental. Nagreklamo nga ginkastigo sa pulis, ginlampusan naman sa hubog sang kagabi. NOTF nagpanginwala nga inside job ukon hold up me ang natabo sa ilang liaison officer. Kag sa good vibes, 324 steps nga taklaron para malabot ang ini nga kapihan kag kalan-an sa tripping ni Romeng. Kag healthcare workers nga volunteers nagkalalatnan sa COVID-19 pero padayon nga nagserbisyo sa baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod City nagapabilin sa Alert Level 1 sumugod Hunyo 1 tubtub 15. Negros Occidental nagkapabili naman sa Alert Level 2. Inibase sa IATF Resolution 168-A. Nagasaad man sa among resolution nga ang syudad sang La Carlota, Victorias, kag Sagay, kag mga banwa sang Ibi Magalona, San Enrique, Candoni, kag Pulupandan sa idalom sang IATF Resolution 167-A ang nagapabilin man sa Alert Level 1 tubtub Hunyo 15. Sa pihak nga bahin, Negros Occidental ang may 30 ka-active cases sa karon sa May 26 nga report sa Provincial Incident Management Team. Isa ang bag-o nga kaso sa among nga report. Naglumpat sa 30 ang active cases sa Negros Occidental kasunod sang 19 new cases nga na-record sa atong Mayo 25. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, magluwas sa among nga adlaw, single digit ang mga new cases nga na-record sa probinsya. Gani hindi masiling nga may pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Why ko nakita ang may increases? Kaya kung may increases na, that means we have a local transmission sa daily cases na. Kung may gagwa, that means na tinusaka ka kay kadamo sang in-swab ka because of the sign and symptoms sa mga. But why? One thing is, we are now protected and it's much better na ma-increase ng atong bakuna to really protect all. Kaya kung tanawin mo, you might have COVID but why ka symptoms? Sa number 9, wala sang bagyo pero Western Visayas maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon tubtub sa weekend. Ang Intertropical Convergence Zone sa Mindanao ang nagadalasang maulanon nga panahon kag pagpanaguob sa area sang Mindanao pati na sa Western Visayas nga nagalakip sang Bacolod City kag Negros Occidental. Wala sa monitor ang pag-asa nga low pressure area sa Philippine Area of Responsibility kag ang ITCZ amo lamang ang magadalasang ulan kag pagpanaguob sa Mindanao kag Western Visayas. Ginapaabot sa pag-asa nga ang amo sining mangin lakat sang panahon tubtub sa weekend. Mangin maayo kun mainit naman ang lakat sang panahon sa iban nga bahin sa Pilipinas sa masunod nga 3 ka adlaw. Sa number 8, Governor Eugenio Jose Lacson ang nagapanginbulahan kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte. Ginpahayag ni Lacson nga nagdesisyon na ang mga Pilipino kag ginsuportahan sang majority sang electorate Sanday Marcos kag Duterte. Si Lacson ang nagapagkamaayos ang liderato nila samtang nagahanda si Marcos kag Duterte sa ilang mga bag-o nga katungdanan bilang bag-o nga mga pamuno sang pungsod. Nagapanawagan si Lacson sa mga kasubong niya nga elected officials nga suportahan ang national government paagi sa pagapasiguro sang maayo nga panghimanwa sa tagsa nila ka mga local government unit. Suno kay Lacson, ang pagtinad kag pagbangon sang pungsod nagadepende sa commitment sang tagsa sa ilang nga responsibilidad labi na sa pagtibong sang interes sang mga pumuluyo. Sa number 7,
Sa San Carlos City, kawatan sang linya sang CCTV camera na dakpan bangod nakuhaan man sang video sang isa pagid ka CCTV camera. Arestado ang duha ka mga lalaki matapos makuhaan sa video sa CCTV ang pagkawat nila sang linya man sang isa ka CCTV sang Miyerkules ang kaagahon. Ang linya sang CCTV nga ginutod sa mga sospek kasanay Warren Candilada kag Kevin Guarin ang iya ka Disaster Risk Reduction Management Office sa San Carlos City. Ginabulubanta nga nagabalor sang 50,000 pesos ang saway nga ginutod sa mga sospek nga naresto sang kapulisan. Sang ila kung tani ini nga ipakilo na. Samtang kahapon, ginbiktima naman sang hold up ang saleswoman nga si Joni Marquez sa Barangay Prosperidad sa San Carlos City. Sunod sa PNP, ma-deliver kung tani sa mga items si Marquez sa isa ka baligyaan sang hinali na lang. Ginkuha sa mga sospek ang iya nga bag nga nagaunod sa masobra 120,000 pesos nga cash. Buligan pa siya kung tani sang tag-iya sang store nga si Aladdin Alcorin o galing ini ang gintiro sang sospek. Nag-agom sang gunshot wound si Alcorin para yung investigasyon sang PNP sa pagkilala sa sospek. Sa number 6, lalaki nga nagreklamo nga ginkastigo sang iya amo nga pulis ang pilason matapos nga sulungon kagabi sang hubog kag ginlampusan. Matapos nga ginreklamo ang iya amo nga pulis, pilason na naman sang kagabi si Romel Lapore pati ang iya tiyo kag bayaw matapos sila ginsulong sa ilang nga balay sa Purok Mainabyanon, Barangay Singkang Airport sa nagamaoy nila nga kaingod balay. Sunod kay Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station 8, ginlampusan sang suspect nga si JM Oliveros ang gate nanday Lapore kag sang magwa na si Lapore upod ang iya nga tiyo nga si Johnny Lapore kag bayaw nga si Ray Galiema. Gilayon na lang sila nga ginpanglampusan sang suspect. Dugoon ang 3 ka biktima kag nalipong pa suno sa pulis si Lapore. Posible suno kay Puerto nga may kangtanan ang pagpanglampo sa pagpanugid ni Lapore sa PNP batok sa iya nga amo nga pulis. Sila gid abi mismo suno kay Puerto ang gintarget sang nagamaoy nga tupad balay. Miyerkules ang ginreklamo ni Lapore ang amo sini sa ginaobrahan nga letsyonan nga si Police Staff Sergeant Ferdy Vinyas, pero ginpanginwala sang pulis nga ginkasigo niya ang biktima kag iya lang ini nga nasumbagan. Iya ginaalegar ginkastigo siya ni Vinyas bangod sa napaslawan ini nga magluto sa oras ang letsyon. Wala pa matumod kung ano ang matig-ang nga bagay nga ginlampos sa mga biktima. Sa number 5, spokesperson sa Negros Occidental Teachers Federation na panginwala nga hold up mi o kon inside job ang natabo nga pag-hold up sa ilang liaison officer sa parking lot ng Cyber Center. Ining dashcam video nga kuha sang ginsakyan nga SUV sang liaison officer kag duha pa niya ka mga kaupdanan nga ginaligar ginhold up sang riding in tandem sa sulod sang parking area sang Cyber Center sang Mayo 20 sang aga. Makita sa video, ang gunman nga nagtaya pa sang pusil antes magpalayo o kung magpalagyo, dala ang kapin 600,000 pesos nga bag-o lang na withdraw sa mga biktima sa malapit nga bangko. Ginsiling ni Romeo Camporaso, PIO sa Negros Occidental Teachers Federation, nga hindi inside job kag hold up mi ang natabo bangod may komosyon kag naghinyo gilayon sang bulig ang mga biktima sa mga security personnel kag pulis nga yadto sa Cyber Center. Taliwas ini sa inisyal nga pagpangusisa sa Police Station 1. May mga CCTV footage man ang tagdumalahan sang NOTF nga nagapakita nga halin sa ilang opisina, ginasunda na sa mga sospek ang salakyan sang mga biktima. So kasi why dito sa kabalong katluto nga nag-withdraw nga hold up. Kung sila mo si ang nakuha to 600 ang purely hold up ito. Kay why di pa ma-expect sila to nga amo to binatabukak. Sa number 4, misis patay matapos ginbuno-buno sang iya man nga mister. Patay ang 36 anyos nga misis matapos ini ginbuno sang iya mismo mister sang kahapon sa Manhuyod, Negros Oriental. Sa investigasyon sang PNP, may mainit nga pagbaisay ang mag-asawa sa sulod sang ila mismo balay kag sang magahalina kung tani ang misis upod sang iya anak, gilayo nagkuha sang kutsilyo ang suspect kag iya ginbuno-buno ang iya nga asawa. Dead on the spot ang biktima. Matapos ang insidente, ginbuno man sang mister ang iya kaugalingon. Siya ang ginabulong karon sa ospital.
Sa number 3, humalin Enero tubtub Marso may 5 tanan ka mga persona ang nagkalamatay bangod sa rabies sa Negros Occidental. Ining sunod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga nagsiling mahimo nga ang mga natungdan ang wala madapatan sa bulong ukon post-exposure prophylaxis. Ang sitwasyon makaalarma sunod sa kay Tumimbang. Nagapati siya nga mahimo ang mga nagkalamatay ang kabahin sa mga wala mabulong. Sa record sa probinsya may 6,376 ka mga animal bites cases humalin Enero tubtub Marso. Ini mga kagat gikan sa Edo, kuring kag iban pa nga kasapatan. Pero 5,381 diri ukon 84.40% dog bites. 4,744 sa mga nakadtan ang nakakumpleto sang bulong sa gindapat. 897 ang incomplete kag 659 wala na pabulong. Sunod sa kay Tumimbang, apektado ang pagbakuna sa mga Edo karon dalaman sa pandemic. Ikaduha, mahimo nga tungod man sa sitwasyon dala sang pandemic, ang mga nakadtan nagpamalibad sa pagpabulong o padulong sa health center para sa nagakaigo nga medical atensyon. Ginapabaskog man ang rabies vaccination program. Abiso ni Tumimbang sa mga nakadtan nga dapat hindi magkumpiyansa kag magpadulong sa sentro agud to nga matatap. Na siya dapat, then go directly, hindi pwede nga, wala man siya kung dugo, okay naman siya, tindan ko lang ng antibiotic, hindi na siya papatay ng antibiotic, tindan ko lang ng paracetamol, sakit lang na. Tapi pagid ko ng areas sang imong kagat, is sa babaw, sa face, diri sa chest, malapit na sa imong nervous system, sa babaw, sa brain. Secondly, kung ang kagat mo multiple, category 3 na kinahanglan mo gid mag-anti-rabies kag mag-anti-tetanus. Sa number 2, pamuno sang Bids and Awards Committee may pagpangduha-duha sa tuyo nga pag-repurpose ang 800 million pesos nga loan para sa ginatukod nga Coliseum. Bangod na sugda na kag nabayad na ang 20% sang 800 million pesos nga loan sa ginatukod nga Coliseum, may pagduha-duha si Attorney Mafilindo Polvora, ang chairman sang Bids and Awards Committee sa Bacolod kung pwede ma-repurpose ang pondo para sa iban nga proyekto. Tuyo ni Mayor-elect Albi Benitez nga gamiton ang pondo para matukod ang trade o convention center sa bylaws ng Coliseum sa gindonate nga duta sang Pamilya Yanson sa Barangay Alihis. Iniagud man magamit ang iban nga pondo para sa duga nga pagkaayo kag pagpatahom sa mga merkado sang syudad. May gintala na ang present administration nga 150 million pesos nga budget para sa pagkaayo sa mga merkado. Pero suno kay Benitez, para lang sa facelift ang pagkaayo diri. Pahayag naman sang chairman sang BAC, may mga kasugtanan nga dapat i-consider sa pag-repurpose sang loan, kabahin diri ang bahin sa lot donation. I could not say nga pwede or hindi pwede, no? So I doubt. In the first place, basic in the law, there was already a contract between the parties, no? LGU and that of the contractor. And then the contract was already consummated. Kadamo sa mga factors dira. And then there was also a deed of donation then by the Yanson, no? So we have to take into account kung ano da mga conditions na nakabutang. Of course, if there will be a changes, especially if these changes are substantial, it should be consulted also to the bank. Kag sa namin unong sa mga balita, subong adlaw. Yari sa Negros Occidental si Presidente Rodrigo Duterte sa kagabi para magpasalamat sa mga Negrense nga mga supporters. Sa video nga kuha ni Mel Siledor, makita ang pag-abot sa presidente sa Villa Olivia sa Barangay Bubug sa Talisay City sang kagabi. Sunod sa anay konsehal sa Bacolod City nga si Bobby Rojas nga yara sa pagtililipon, nagpasalamat siya sa mga nagsuporta sa iya humalin sa nagsugod siya sa pagpangalagad bilang presidente. Tubtub subunga nagahilapit na ang pagtapos ng iyang termino sa Hunyo 30. Sanday Olivia Yanson kag ang iya kabataan nga sanday Leo Ray Yanson kag Jeanette Yanson Dumangkas ang nag-host ng private party bilang pagpasalamat sa presidente sa iyang serbisyo sa pungsod. May gamay nga programa kung saan naghatag sa mensahe ang presidente sa may kapin 500 ka mga supporters kag may private dinner kaupo ng iyang mga abyan. Sunod pa kay Rojas, ginhambal pa sa presidente nga bisan wala na siya sa pwesto, bukas ang iya linya para magbulig sa ila kung masarangan niya pa. Kag si Leo Reyanson naman, nagpasalig man siya nga may pamilya si Duterte nga balik-balikan sa Negros.
naman boss, kagyari amon nga pangpabalon nga good vibes sa inyo. Masarangan mo ayhan magsaka sa 324 steps para mag-enjoy sa views ang isa kakapihan kagalanaan. Sementado hagdanan pero talaklaron. Mahapu-hapu man sa kaon pero pwede makauntat, magpahuway, kag balik dun ang katahom sa balibot. Inakon, wala ka sang fear of heights. Pag abot sa ibabaw, amo sini ang imo nga view. .360 degrees, matahom. Tultulon tani buwa sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Baganihan naman, mga healthcare workers sila nga volunteers nga nagserbi sa Bacolod Emergency Operations Center. Kag sa pagserbisyo sa mga pumuluyo sa peak sa pandemic, iban sa ila, wala malikawan nga malatnan sang COVID-19. Bisa nabutang sa delikado nga kahimtangan ng ilang nga kaugalingon, wala sila nag-surrender para ng ilang nga pagserbisyo tub-tub subong. Aton sila kilalahon sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m. Ikaw ba dare ka 324 steps para mga pe? I think kaya ko, Ming. Wow. Hindi, wala ako yung fear of heights, ha? Pero challenging siya, but Oo. masadya ko nakakar sa babaw, ma-enjoy mo gid. Oo, kag di ba, Ming, kung kaisa ka man lang gid makakatuya, syempre, tinawan mo na lang gid nga arakan, kunara ka na. Kag syempre aton mga ginapangibulahan aton nga mga heroes sa aton nga EOC. Gabi, Ming, no? Biskan sila man ano natin, sige, kaya po na. Padayon lang. Kagaway itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!